Nagpanudlo liwat si Jesus sa igad sang dagat. Madamo gid nga mga tao ang nagtilipon sa iya palibot. Gani nagsakay siya sa sakayan nga nagapundo, kag nagapungko siya didto. Kag ang mga tao nagpabilin sa igad sang dagat. Madamo nga mga butang iya gintudlo sa ila paagi sa mga paanggid. Siling niya, "Magpamati kamo. May isa ka mangunguma nga nagsabog sang binhi. Sa iya pagsabog ang iba nagtupa sa igad sang dalan. Kag gintuka ini sa mga pispis. Ang iba nagtupa sa kabatuhan. Hapaw lang ang duta sini, gani madali nga nagtubo ang binhi tungod kay manabaw ang duta. Pero nalayong ini sang nainitan sang adlaw. Kay tungod nga jutay lang ang gamot, nalaya. Ang iban nga mga binhi nagtupa kag nagtubo sa duta, nga may mga tunokon nga hilamon. Pero pagdabong sa mga hilamon, nalumos ang tanom. Gani wala nakapamunga. Ang iban paggid nga mga binhi nagtupa sa maayo nga duta, ka nagtubo ini kag nagpamunga. Ang iban hustuhan lang ang bunga, ang iban madamo, kag ang iban madamo gid.